Mga puso, pagpanikasog kag pagpangabudlay sang mga ginbansagan. Haligi sang aton puloy-an, ginhatagan pagtamod kahapon, Father's Day. Nakatutok Kim Salinas. Wala naglaom ang 47 anyos nga may nga ang simple lang kutaning adlaw para sa iya. Manginisa ka espesyal kag memorable nga tion para sa iya pamilya. Inibangod sa pinakatuig, wala man sila nagaselebra sang Father's Day. Apang kahapon, nakibutan ni isang ginsurpresa sang simple nga Paskwa sang iya kabataan kag asawa. Lipay ko tama, lagsam na ng katabo mo. Si Tatay Rachel ang amay sang tato ka kabataan nga nagapuyo sa barangay Bituon, Haro. Ginako sini nga panghangkat ang pagpaeskwela sa nga kabataan bangod hindi bastante ang kita sini bilang construction worker kag pagbaliga sang sudan sang iya asawa. Apisar sini, todo ang panikasog sini kag sakripisyo agud matuman ang handom sang iya kabataan. Sa karon, graduating criminology student ang iya subang nga lalaki. Madamo, igin salamat kay siyempre sa sakripisyo yang gin imo alin sang gamay pa kami. Sa dako, role model kag inspirasyon sa eskwela. Kunang iban naghanda gid, si Melbert naman sa simple lang nga pagtamyaw sang iya bata kag asawa, hindi na mabayluhan sang anuman nya kantidad ang iya nabatsagan nya kalipay. Nagsimba kami sa ngaga, mal 5. Ikaw ang aligi sang tahanan. Imo na obligasyon. Gani sa tanan nga tatay, daddy, papa, kag amay, sa liwat, Happy Father's Day. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.